Ginmanduan ni Mayor Raisa ang Schools Division of Iloilo City sa buligman sa Iloilo City Police Office kag iban pa nga concerned officers nga papaskugon kag doblehon pa ang seguridad sa tanan nga bulutuan sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa iya ginpahayag ang natabong nga shooting incident sa San Jose National High School sa Tacloban City kung sa diin 4 na ka mga estudyante ang nadulaan sa kabuhi ang isa ka wake-up call sa tanan. Pahayag pa sini kinahanglan nga padayon nga pasangkaron ng seguridad sa mga eskwelahan kag siguruhon nga mga estudyante makatuon sa isa ka lugar nga safe kag wala sila sang dapat kahangawan sa ilang palibot. Dugang panigorsal gilayon naman nga nakikita ang Iloilo City Police Office sa Schools Division Superintendent agud mapabaskog pa ang seguridad sa mga eskwelahan amo man ang ila kampanya sa anti-bullying programs kag early intervention efforts. Ginhatagan niya na ni sa direktiba ang aton nga City Schools Division nga mag-coordinate sa Iloilo City Police Office ang upod sa mga concerned officers man kung paano pagid naton ini mapa-strengthen kag mapadoble ang security measures naton sa tanan nga mga eskwelahan diri sa Iloilo City. Si Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa.